Mga ka-K5, sensitibo ini nga balita. Estudyante nga ginsugo sa iya nga lola nga magtapas ang kawayan, aksidente na nakadanlog kag natuog sang kabilya sa panuwasang dili. Yan ang detalye sa atong nga balita. Natuog sang kabilya 20 anyos nga estudyante sang mangtapas ng kuntani sang kawayan sa barangay Matias Dingle, Iloilo. Natabong insidente alas 8 sa nga Nobyembre 25 Sandig kay Mr. Adji Caranaw, officer sang Dingle Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o kanang MDRRMO. Ginsugo sa nga lola ang biktima nga magtapas ng kawayan tungod nagahilay na sa ilang panay. Tungod hindi makalabot ng biktima, nagsaka ini sa forma sang haligi nga kabilya apang nakadanlog ini nga nagtupagid sa kabilya. Pila sa nawala nga paa, naglapos pa ang kabilya. Nabudlayan pa ang mga responder nga maghukas sa iya kaging gamitan sang sander kag natigayon nga nasalbar. Giriyon naman nga nagresponde ang katapos ng MDRMO kag Dingle Fire Station kag iniyang gindala sa ospital. Bali nag-attempt sa nga magtapas ang kawayan nga galusan sa sugo sang lulaya daw. Nagtatong sa may gina-construct pa lang nga daw purma sang karigi nga kabilya. Kaso nag-slide siya, ang nahulugan niya to, ang nakaplastar man ng mga kabilyas. Kag sa karon mga ka-K5, estable na ang kondisyon sang biktima kag nagapaayo na sa ospital sa Panuasang Pototan. Ako naman si ka-K5 Aaron Repoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.